Ang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan
sa paghukom sa mga buhi ket sa mga nagatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintuton-an nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punuan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak,
ug sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Nagtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sa headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Huwebes, petsa 12 sa bulan sang Mayo, sini nga tuig 2022. Kag sini nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz malin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live kag live stream sa YouTube, indi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Dugay aton pag-check sa mga reports no, mga reports nga natipon ni Bombo Liani Zil Minardo tuhoy sa isa ka 58 anyos nga lalaki no, nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod mismo sang iya nga panimalay sa may barangay Handuman. Arestado man ang isa ka 22 anyos nga babayi no, pinaagi sa pagserbe sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa RA 9165 o kuna may kaangtanan ini sa illegal nga droga. 22 anyos babayi pa no. Ang extension sa Land Transportation Office, ang LTO office no sa may Ayala Malls Capital Central, ginabuksan na subong adlaw no, kag ini ang sara nga maka-cater sa 80 tub 100 ka transactions sa sulod sang isa ka adlaw. Isarang sa karon nga makaproseso sa renewal sang driver's license sa may LTO office no sa Ayala Malls Capital Central, kag sa karon wala pagabaton sang pagprocess no sang bag-o nga mga driver's license kag student permit no. So sa karon renewal pa lang sang driver's license ang sara nga ma-process sa nasambit nga extension office. Diri sa syudad sang Bacolod no, nagpahayag ang kampo ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nga atubangon nila ang electoral protest kung mag-file gid man si outgoing Mayor Bing Lunardia no, apang hindi niya ini paghatagan sang dako nga pagtamod no, kumbaga hindi na bala nila pagpadalman pa.
no sa kampo ni Benitez, no, kinamatarong ni Leonardia ang pag-file sang electoral protest apang nagatutok ang ilang kampo sa karon sa transition angot sa pagpungko sini sa may June 30 sang udto. Ikadungan man sang pagtransisyon magadepende man no, sa administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez kung sino ang mga kakason o kung i-retain nga mga traffic enforcers no sang syudad kagiban pagid nga mga job order casuals nakadepende ina sa pamunuan. Sa karon sa bahin sang Bacolod Traffic Authority Office sa bahin sang Bitaw magaserbe pa no ang mga traffic enforcers tugtog sa Hunyo 30. 2 days after election, ginaproseso na no sang COMELEC ang pag-release sang honoraria sa mga miyembro sang electoral board nga nagserbe no sa eleksyon sang Lunes. Ginadayaw tagid no, gina-honor tagid ang mga manunudlo, ang mga teachers no nga naga-serve man nga mga electoral board. Hambal gani nila no, the unsung heroes ining mga manunudlo bangod man sa ila pagserbisyo, pagpulaw, pagsakripisyo no sa pag-facilitate sang eleksyon. Nakabutang sa Election Service Reform Act, kinahanglan nga mabayaran ang mga electoral boards sa sulod sang 15 kaadlaw after sang election. Ang chairman sang electoral board ang makabaton sang 7,000 pesos. Ang mga miyembro naman sang electoral board ang makabaton sang 6,000 pesos. Samtang ang DESO ang makabaton sang 5,000 pesos. Kag ang support staff kag medical personnel ang makabaton sang 3,000 pesos. Miyara man sang duga nga travel allowance no nga 2,000 pesos para sa mga electoral board members. Ang DESO technical support staff ang makabaton sa 1,500 pesos nga communication allowance, samtang ang DESO electoral board members kag support staff ang makabaton sang 500 pesos nga COVID allowance. Kung sila naman ang nagtaliwan in line of duty samtang nag-serve sila abi sa eleksyon kag nadulaan sila sang kabuhi, sila ang makabaton sang 500,000 pesos. So far wala man reported no nga amo sina diri sa probinsya sa Negros Occidental. May advisory naman ang BIR no nga hindi exempted sa tax no ang honoraria kung sa diin 20% ang tax para sa DepEd personnel nga naga-income sang 250,000 pesos kada tuig pasaka. Samtang 7% naman sa mga private individuals. Di wala no sang dapat kangawaan ang mga nagserbe nga electoral boards bangod sa karon mayara man sang bastante nga pondo ang COMELEC para sa honoraria. Diri kita no sa balita nasyonal. Sa karon partial kag unofficial pa sa gihapon ang result sa national elections no. Yara pa lamang sa 98.35% ang votes nga naisip. Kaya sa bahin sa Lanao del Sur na dito sa May Mindanao, nagdeklarar to sa failure of election bangod sa mga ginamo bala nga nagluntad no sang May 9. Di sa May 15 pa sila makavote. Apang kung tulukon ta no, malayo naman ang abanse no. Halos kato nga ginahulat naman lang nga ma-proclaim si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Nagpalabot na sang iyang congratulatory message si US President Joe Biden no kay Marcos kag nagpromesa nga padayuno no ang strong alliance sa diri sa Pilipinas no ang China nagpadala man sang mensahe no nag-courtesy call ang Chinese envoy kay BBM subong adlaw nag-congratulate kag nagalaom man no magapadayon ang pag-abyanay sa Pilipinas kag China. Samtang nakaagom no sa nagkalain-lain nga reaksyon no nagikan sa mga pumuluyo ang appointment ni Marcos Jr. kaya presumptive VP Sara Duterte bilang secretary sa Department of Education no apang sa bahin sa mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod hoping for the best sila no o kun maayo bala nga pagdumala ang ila ginapaabot sa pagpamuno ni Duterte Carpio. Tinagaulat naman lang no ang mga manunudlo sa plano sa masunod nga administrasyon kaga magasunod man no ang mga maestra kag mga maestro kaga kun lang taon no bataon pa kag do ka strong bala sa impresyon no ni Mayor Sara do ka strong woman bala ti will see man no kung ano ang iyang mga ideya kung ano ang iyang mga ipatuman ilabi na no sa education system sa karon diri sa pungsod.
may mga hopes man gani ang mga teachers, no, nagalaom man sila like bimapasakaan ang ilang asweldo, respetuhon sa nga presumptive VP ang sentimento sa mga manunudlo sa tion sang rally, kagang pagpatuman, no, sa nga disiplina sa mga kabataan sa eskwelahan ginalauman man na. Most probably, no, ginapaabot man ang pagpasar sa nga layi bala nga magamando sa nga mandatory military service para sa mga Filipino kaysa ang campaign period, no, ginpahayag ni Mayor Duterte nga luyag sini nga ipatuman ang mandatory military service sa mga Filipino, no, pag-abot sa edad nga 18 kag ini ang magalawig sang duha ka tuig. Pabor ka mo diri mga kabombo, ano ang inyong panulukan, ano ang inyong reaksyon tuhoy diri kay laban-laban mapatuman gid ini. Subong kay maya napili na ang mga pumuluyo, no, the people have spoken, nag-amat-amat na transition. Ang handom naman lang gid, no, sang mga kumbaga wala bala nadala sa masobra 31 million votes, no, mga nagsuporta abi sa iban nga mga kandidato, mga wala bala sang salig kaya BBM nga he will prove them wrong, no, nga kabay pa sala ang mga ginahaboy nga mga aligasyon batok sa iya, no, nga hindi siya mangin maayo kuno nga leader nga makaluluoy ang mangin kaimtangan sa Pilipinas, kabay pa he will prove that wrong. Amo na ang ginapangabay sa mga wala nag-vote sa iya, no, prove us wrong, no. Tapos naman ang eleksyon, nabatian naman ang tingog sa mga tawo, may bag-o na nga administrasyon sa Hunyo 30. Ti kakamping manda, supporter manda ni Mayor Isko, ni Manny Pacquiao, ni Ping Lacson, ang handom, no, kabay pa mangin maayo ang pagdumala sa masunod nga administrasyon. Ara ba lang hindi naton paghandom mo, no, nga mag-fail ang gobyerno maskin hindi pa na silang aton ginboto. Mas maayo na lang gid nga sala ka, no, sala ang imo impresyon kag insakto ang nangin desisyon sa majority, no, nga maayo gid man ang ginbutang dira sa pwesto kag para gid man sa ikaayo sang pungsod. Abang hambal gani sang kadam-an, no, magabantay sila kuno. I don't see anything wrong man, no, kung magambal kita nga mabantay kita. Maskin hindi lang kay Marcos, maskin si Lenny pada, si Mayor Isko, si Pacquiao man ang nagpungko, dapat gid malang naton nga bantayan, no. As Filipinos, kaya mga officials, ang mga nagdalaog, gin-elect na da sa mga tawo para man sa mga tawo, para man sa pungsod. Di ko makitanda karon nga sala ang ilang ginaobra, hindi taman dapat paghipsan-hipsan lang, no. Apang kung maayo ang ilang pagpamalakad, di mas better, no, kay para man sa aton nga pungsod. So let's pray, no, and hope the best for our country. Gid gaanta chance, no, ang magin pang-elect and lantawon tang ilang mga performance. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol. Kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, wala na sa kabuhi. Isang kasapuan ini ang 58 anyos nga tigulang sa iya mismo nga panimalay dira sa Turok San Roque 1, Barangay Hantunganan, Bacolod City. Sa diin ini ang system ginkulala kay Mario Llorente I. Dario, 58 anyos ni siya kag residente sa nasambit nga lugar Bombo Jairi. Sa investigation sa nga police station 10, nagagwa Bombo Jairi nga in a state of decomposition na ini ang lawas sa victim, which is mga 3 days na kag nasakwan ini mismo sa yaman nga mga tupad balay dira Bombo Jairi. Ini ang biktima wala na sang sawa o konstataan o pamilya. May isa sa kautod within Bacolod City pero wala man dira katinil sa dumanan kung saan man dira siya bisitahan Bombo Jairi. So yung katuan ina sa katingala man guro ang mga pagkalay kung kaawala dito siya nakagwa mga pila adlaw man ni Bombo Jairi. So pagsulod dira nila no nasakuha na ini ang bangkay wala na sang kabuhi. So kinatag-aw man diri Bombo Jairi sa nga police station 10 makapulisan sa police station 10 na ini natural cause of death ini ang natural no kinamatyan sini kay daga medyo may masakit na ini siya Bombo Jairi no naga-suffer naman sa diabetes ni ang biktima at si Bombo Jairi kagina nakakadto naman dito ang sinig ang utod at sa victim nagpa-blatter no nga para kinahanglan ini sa funeral home sa pagpabalsamar para ma-claim ini ang bangkay sa biktima ang Bombo Jairi. So wala man siya Bombo Liani sa mga himata abi o kon pamilya sang siya ang nadulaan sang kabuhi kay 3 days pa bago siya nasapuan, no? Bombo Jairi wala siya sang himata. Kaga wala na siya sawa, wala bata. May utod siya pero hindi man dara sa dumanan nga naka-star. 3 lang within Bacolod City man Bombo Jairi. So
So wala gid bala sang lingkong may mga emergency, so wala sang dali-dali nga pwede niya tawagan. Kaya nag-isahanon lang gid siya Bombo Jairi siguro no kinatanan-aw man sa kapulisan nga basi na carjack arrest ini ang tigulang no, ang 58 years old Bombo Jairi. Bombo Jairi sa dugang nga pahayag pamatian bala naton si Police Major Richard Pajareto ang hepe sang Police Station 10. Ang biktima nagkapangalan kay Mario Dario, no, 58 ang edad. Pag hindi siya single, kay sa ano na hindi siya sa balay nila, base sa amon nga investigasyon, no, natural death yun kay siguro ginatake sa sang cardiac arrest. Yes sir. Kay suno sa iyang nga utod, pag sa iyang makilala sa kaingod nga naga-suffer na ini siya sa sakit nga diabetes, kaya kidney failure kag high blood. Yes. So siguro sang maybe mga siguro na mga Lunes ang gabi o kung Martes na ginatake ini siya pag wala sa makatuan sa balay nga. That's why nga ang ini nga biktima state of decomposition na siya. Oo. Gani kagina. Yes. So side na lang iya nga utod nga cremate siya. Okay, so wala gini siya asawa or mga kabataan sir no? Wala, balising kalki din siya ang iya utod nga tomboy amon yang nagakadto-kadto da siya. So bali may pamilya lang man da siya pero mga kauturan niya lang sir. Dira man sa barangay Handumanan sir no? Sama lang ng iyang utod, dire man sa daw sa iban man nga sa Bacolod Star. Sa mo itong ginulat pa namon gani man nga mag-abot ko na iyang desisyon. Ang inibiktima kay sa hanon lang gid siya sa iya balay. Oo. Iya utod sir, sa Handumanan man gatinar sir? Wala na lipat na ko din nga lugar di sa may Bacolod. Pero mas Bacolod. Sir, sino ginakasapo ni sa iya sir? So ang nakaano ni siya, ang iya malang manda nga kaingod man. Oo. Kaingod nga tingala sila daw sila nakadlaw, wala may nikagwa ang biktima. Mo to nga nakita nila nga gaigda sa iya nga kama pag grabe na ang baho. Pero so far sir, ang utod niya nakapalapit naman dira sa inyo sa police station. Ay, so gin-blatter din na nangayo mo sa blatter para sa requirements man sang number of funeral homes bala. Iya nga pagadalhon. Yes, so Bombo Jairi no, amo atong kabugasan nga pahayag ni Police Major Richard Pajareto. Kag sa ilaman na barang investigation Bombo Jairi no, ang tanan sini nga mga kagamitan no, ang belongings ni isang victim sa pareho sa cellphone kag ang iban pa nga mga kagamitan is intact man Bombo Jairi. So amo nang ginatan-aw nila nga natural cause of death lang yun ni ang insidente no nga natabo diri sa may biktima Bombo Jairi. Bombo Jairi, apang isa ka 22 anyos naman ang gin-aresto, no? Tapos ining serbihan sa nga warrant of arrest o kan pinaagi sa warrant of arrest sa paglapas ni Bombo Jairi sa Republic Act 9165 sa may San Carlos City naman na Bombo Jairi. So sa diin ini ang babayi nga Bombo Jairi no ginapatigayon ini ang operation sa mga kapulisan sa maya syudad sa San Carlos kag ini natigayon nga naaresto si Maricel Castellano y Paborada. Mariel Castellano y Paborada Bombo Jairi, 31 years. Ako na dali nang gid Bombo Jairi no. 22 anyos siya Bombo Liani. So Bombo Jairi, i-correct na lang Bombo Jairi is 31 years old. 31 years old. No, kag ini siya residente sa Phase 4, Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ini Bombo Jairi si Castellano naginadakop ini siya kon gin-aresto agi sa warrant of arrest nga ginaserbi batok sa iya kung sa diin na Bombo Jairi mayara criminal case number RTC 19-7260 kag 7261 sa kaso sini nga paglapas ng Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So
Subong nga Bombo Jairi, ini ang suspisado yara na nakaulong sa San Carlos City Police Station for proper disposition, Bombo Jairi. So kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? May mga posters paghihapon Bombolyani nga nakapilit dira kon ginamat-amat na Manila panghukas ang mga campaign materials. Bombo Jairi, madamo pa ko sang nakita no nga mga poster dira ilabi na sa may dalan sa Lakson, Bombo Jairi. Siguro ginamat-amat na matingin na hindi na magid amo natuman karamo pero may mga pipila pagid nga mga poster nga ara sa mga dalanon ilabi na gid sa mga igad sa dalan ng mga pader sa mga iban sa daw poste ni bala Bombo Jairi sa street light ara pagid no nakapilit. So kinanglan sila matamato naman ni panguha Bombo Jairi kung sino na nagapanapik ng mga kandidato. So kinanglan ang campaign materials no kaksun gininila Bombo Jairi kay obligasyon man ininila sa subong Bombo Jairi tiyang aton diri nga sitwasyon sa syudad sang Bacolod no medyo madamo pa ang aton kauturan nangyayari sa subong kaga medyo mapaang si Bombo Jairi although may huyop ang hangin no daw ka kanay kasama. So subong gabi Bombo Jairi madamo pa sa jeep ang nagabiyahe man no kahit wala pa man curfew hours kid. Bago lang man nag-alas 10 sa Bombo Jairi ti subong ang mga kauturan nato naga-enjoy pa diri sa may sagwa no kana sa palibot sa syudad sa Bacolod Bombo Jairi. Wala man sa mga major incidents gid nga nagkalatabo sa syudad sa Bacolod Bombo Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi para sa pagpangalaga sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 4 minutos ang nakaligad sa tak na alas 10 ang gabi. Maayo lang dira nga pagpamati no kaya Sir Paul Lawrence Zelda nga nagalantaw sa atong Facebook Live sa may San Enrique. Tingin ako labos na katasang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ininyo nangin kaupod Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We